PNP Chief Guillermo Lorenzo Eleazar ginmando sa kapulisan nga unaw ng seguridad sang publiko ilabi pa nga nagailapit na ang eleksyon. Ginmandoan ni PNP Chief Police General Guillermo Lorenzo Eleazar ang Iloilo City Police Office nga mas pagastriktohon ang pagbantay sa seguridad sang publiko agud mapabilin nga hilway sa anuman nga kriminalidad ang syudad sang Iloilo. Ini kadungan sa pagbisita sini sa syudad kahapon nga adlaw bilang kabahin sang command visit sini sa pila ka mga lugar sa pungsod. Ginabi-abi nanday Mayor Jerry Treñas kag Vice Mayor Jeffrey Ganzon ang pagbisita sini sa Iloilo City Hall. I was invited by our regional director, Police Brigadier General Rolly Miranda, as early as June. Kaya lang, because of COVID situation, nadi-delay hanggang nakakita ng opportunity na medyo luwag ng konti. So I'm here observing the proper protocol. Pinaagi sa isa ka video presentation, ginpresenta man sang alkalde ang mga ginhatag nga suporta sang lokal nga panguluhan sa mga pulis sa syudad. Bagay nga ginpasalamatan ni PNP Chief Eleazar. Mensahe sini kay Mayor Jerry Treñas. As the Chief of the Philippine National Police, it came to my attention the support that the Iloilo City Government is providing, the Iloilo City Police Office. So una aming pasalamat at pangalawa yung commitment namin na ang ating kapulisan is naandyan para maging strong partner ng ating LGU for its mandate to maintain peace and order and to provide the necessary assistance to the LGU in the implementation of all its projects, particularly in COVID response. Ginpahayag man ni PNP Chief Eleazar nga magadugang ini sa mga kapulisan para sa syudad sang Iloilo, kabaylo sang wala untat nga suporta nga ginahatag sang lokal nga panguluhan. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Syudad sang Iloilo, magapatuman sang pagsulundan kadungan sang Piyesta Minatay. Magapatuman sa mga pagsulundan ng syudad sang Iloilo sa tion sang Piyesta Minatay. Ini para masiguro nga wala sang pagdagsa nga matabo sa 18 tanan ka mga sementeryo sa syudad. Suno kay Public Safety and Transportation Management Office Head, Jack Kunlo, 50% lang sang kapasidad sang sementeryo ang pahanugutan. Pagkadumulian man ang pagdala sang pagkaon. Wala kita anay sang tradisyonal nga nagadala kita pagkaon sa sulod sang aton nga mga sementeryo. Butsulingon, kung sa una nagadala kita pagkaon para mag-celebral sa aton Piyesta Minatay po sa aton himata, subong nga hindi allowed na magdala sang pagkaon kapag kita sa sulod ng sementeryo, kag magdala sang any nga mga liquor o kung mga ilibnon nga makahulubog sa aton nga mga sementeryo. Bangod na tuon sa long weekend, ginalauman nga hindi magutok ang mga sementeryo bangod sang 4 ka adlaw nga wala sang trabaho. Wala man sang rerouting nga matabo. Sa October 30 hasta sa November 2, mag-deploy kita sa personnel naton from PSTMO, 100% inanong i-deploy. PNP naton, CDRMO, City Health naton, una para magman sa aton nga mga private, public cemetery. No? So, butsilingon, nabutan kita sa mga personnel sa aton nga mga entrance, exit sa aton na public at private cemetery to make sure nga ma-implement naton ang mga guidelines. Pahanugutan naman ang pagsulod sang gikan sa mga probinsya para magbisita sa ilang mga minatay apang kinahanglan nga sila ang fully vaccinated na. Yes, October 30 to November 2 ang implementation nato, no? So amo ini ang aton nga guidelines, no? Ang guidelines kag protocols naton sa aton nga oplan kalag amo ni. Ang tanan naton nga private kag public cemetery only 50% lang sa capacity sang ini nga mga cemetery or sa aton nga mga cemetery sa syudad ang i-allowed naton makasulod. Kaduha, ang aton lang nga mga vaccinated nga mga pumuluyo o butsilingon ang nakapapakuna lang ang pwede naton anay, no? I-allow nga makasulod sa aton nga mga sementeryo, no? So, butsilingon, bisan na first dose ka, i-allow magyapon nato na, no? First dose o kon mas mayo nga second dose. Bangod sa katapusan pa ang pagdumdum sa mga minatay, ginalauman nga magapagwa sang komprehensibo nga pagsulundan ang natungdan nga mga ehensya para masiguro nga masunod ang protocols samtang yara sa patsyo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. COVID-19 Virtual Forum ginpatigayon sa Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter kaupod sang COVID-19 team. Nagpatigayon sang COVID-19 Trail Virtual Forum ang Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter kaupod ang COVID-19 team kag lokal nga panguluhan.
Gintalakay sang grupo sa pagpangunan ni Dr. Maria Dona Jordan katapos ang Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter ang mga pamaagi agod masolusyonan ang problema nga dala sang COVID-19 virus sa syudad sang Iloilo. Kag isa na diri ang padayon nga vaccination rollout. Ang COVID-19 trails ni siya. #inform, influence, inspire. Pilot ni na program na project of the Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter, created by the COVID Task Force. Chair of the Community Council on Community Services and Child Advocacy of the Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter. We have this so-called ADEA, accident prevention, disaster, and environmental safety and assistance na committee. So under which umbrella under sa iya ang sa COVID Task Force. Ini nga programa ang igapatuman sa 180 ka mga barangay sa syudad. Nagapati man ang grupo nga pinaagi sini maatagan kag matudluan sang insaktong impormasyon ang publiko tuhoy sa pagproteher sang kaugalingon batok COVID-19 kag importansya sang COVID-19 vaccine. Together we formed an alliance, the partnership to have this program with the Committee on Health Education of the city government. So this is a good project because it will encompass the people in the community, from the barangay health workers to the personnel, LGUs, mga residents mismo who are willing to take part and to join and to listen. They are most welcome. Magluwas sa COVID-19 Trail Virtual Forum, lakip sa advokasya nga napatuman amo ang teenage pregnancy awareness and prevention, mental health advocacies, breastfeeding promotion, lakip na ang proper parenting para sa mga ginikanan. This is of course, number one, to educate them properly and to enlighten them sa mga misconceptions, mga doubts nila, and more so to empower them on what they have learned and what they are about to see or to encounter in this pandemic. Kay tiari pa ni siya, it's still ongoing with the Delta variant rampaging all around us. We have to be empowered para at least ready to take on the responsibility as a citizen of Iloilo City. Makabulig ta sa lawas ta sa pamilya ta kag sa mga tao sa palibot ta. Ang COVID-19 Trail Virtual Forum ang pagahimuon sa 180 ka mga barangay sa syudad sa tinutuyong nga mapaathag sa mga pumuluyo. Ang importansya sa pagpabakuna agud mahagan-hagan ang COVID-19 cases sa syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.